Action Radio Philippines, Standard Time, las 4:49. Mayong hapon, Bacolod. Mayong hapon, Negros Occidental, Negros Oriental. Ang aton nga mga suking at tagpalamati sa tabok sa Kadagatan, Isla sang Panay, Probinsya sang Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, parts sang Palawan, parts sang Masbate, sa Kuto, Balabutan sa aton broadcast karon nga hapon. Liwat ka mo namon nga ginaabi-abi, welcome sa inyo para tuntunan tag sa kahapon, Action Report, Afternoon Edition, Sabado, nga presentation, Bets sa 12. Sa kinahanglan liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team sa pagdulong naman sa nga pinakaulihi labas na tipo nila sila nga mga report, mga balita nga inyo babasahan sa pamantalaan lokal boss. Una na ninyo diri babatian sa pagpangalagad sa inyo para tuntunan. Tag sa kahapon mangin katimbag manaton ang aton sila nga Patrol 2 Crosswind Patrol. Liwat naman nga bagalambiyong sa pila ka bahin sa siyudad sa Bacolod, Probinsya sang Negros Occidental, ato naman liwat gabantayan kagimorsuhan. Ang amat-amat kapag takop sang adlaw sa pagsulod sang kasisidmon pang Sabado nga edisyon sang inyo palatuntunan. Buylog naton pang Sabado, Action Dale Salazar. Back to back sa aton nga piloto aksyon Papang Nixon Tahom. Opda magita sa aton sining mga patrol unit reporters outside Bacolod. Of course, ang aton sining mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side, Broadcast Engineer Oliver Pason, back up diri sa aton nga IT expert Christian James Binares. Dito na ba sa Transmitter Control Tower sa Barangay Tarok, Siyudad sang Bago. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinahanglan ng inyo sinialagad sa silinga palatuntunan tag sa kabiyernes kag Sabado. Action Report Afternoon Edition. Sa ngalan ni Loverboy Action Marlon Hinabaya, ang inyo regular ang korma sa silinga palatuntunan. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Op din niyo ako sa labilin isa ka oras siyam ka minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Action Radio. Bago lang gid naghulaw-hulaw ang pagtupa sang ulan, mabulubas kog pila ka minutos. Pero liwat ini siya nga naguntat, kagamat-amat naman nga tinaw ang aton sinikalangitan, pero may porsyon gyapon sang Bacolod nga may gulugal umpa nga nagalupad-lupad. Kabay pa nga ining pag-untat siya nga pag-ulan. Amat-amat kapag tinno sa aton kalangitan, kabay pa nga mangin tayuyo na. Sa gihapon, ang aton nga mga kauturan, kabay pa nga hindi ka mamalipat. Distansya gamay, sok-sok face mask. Kay kon ang taga Okta Research pa paghambalon, kung paidownload na kita sa ginatawag nga Alert Level 0, hindi ina garantiya nga wala na. Bot silingon, sundon tagyapon ang health protocol. Hindi kita na magkakas sang face mask. Kung in kaso gid man nga mapaidalom kita sa Alert Level 0, hindi ina nagakahulugan nga hindi na kita magsoksok face mask, soksok kita gyapon face mask. Kay ara gyapon ang pamahog sang COVID-19. Ara pa pamahog sang
gintingob nga puwersa sang Delta variant kag Omicron. Oh, ara pa ha. Abi nyo, why na ha? Muna nga hindi kikita magsalig. Kabudlay nga magbalik skanding. Kailang lang nga isustain ta ang mga simple lang nga mga patakaran sa health protocol nga ginatawag. Importante gidya pa bakuna. Kulo komplito ang bakuna nyo, kung pwede lang magpa-booster shots kita. Para nga maglakat kita blay do kalpanti ta. Lablang pagsalig natong sa kugilingon ta, ara. Nabisan makahuluhaklo kita gamay nga porsyento sang virus. Kumo nga nakompleto tang vaccination, may paaman pa nga booster shots, at least sigurado ang aton ikaayong lawas. Action Radio. Ayos? O kahapon do nagutok man ang aton nga mga dalanon diri sa syudad sang Bacolod matapos nga naglunsar sang rally ang presidential aspirant nga si Vice President Leni Robredo upod sang iya nga mga katandem sa pagka-Vice President Kiko Pangilinan upod sang iya nga mga line-up nga mga senador. Dinaguto kahapon sang hapon ang pila naton sini ka mga dalanon. So ginasigahob naton nga subong nagbalik na sa normal. Basi may pagutok-gutok pagyapon, pero hindi gito'y amo kahapon. Ahay tang aton nga mga traffic enforcer na gabihan man, ang aton nga mga kapolisan nagabihan man sa pagbantay sang seguridad. Congratulations sa kay Police Colonel Thomas Joseph Martir. Hands-on niya si Colonel Martir sa iyang mga kapolisan. Personal gisay kahapon nga nagalibot, kanagatan-aw sang sitwasyon sa deployment sa mga PNP personnel sa mga lugar nga giliwatan ang rally. Even sa mga parking lot, makita tigit ang presensya sa atong kapolisan. Even sa madamo-damo nga crowd, ara ya ang presensya sa aton sini nga mga kapolisan. Congratulations. Kaya wala gid man sa mga makabig naton untoward incident related kahapon nga okasyon. May ara lang nga nagkalalipungan, may ara nga naglain ng matsyag, may ara iba nga gulpi na nagsaka ang alta presyon, at tungod sang chimpo man nga ti, in spite kahapon nga medyo gulugalom kang nagtulotaliti, pero daw wagi man magtupa ang Pasko nga ulan. At least pasalamat kay ang lugar sa diin ipatigayonan ang rally, daw wala gin man sa mga reklamo. May reklamo to kina nakita ko to sa Facebook. Ang cellphone ka bata. Kapanawagan tong nanay kung sino makikita sa cellphone sang bata ya ibalik kay ginagamit ako no sa pag-eskwela sang bata ya sa online klase nila. Ay oo. Na kay anikin tago mo na kayo, hindi ikaw na nagdala sa cellphone ka bata mo, pauyat-uyata pa sa bata mo mo kadami o katawo. Ay sos, mayara ka daan niya nga atribida, kagatribido, mayara ka daan niya makalab kamot nga kabantay lungluta, bantay oportunidad blaw pag may tsansa kawat dayon. Ay ho, kaya mo na kinanglan nga maghalong kita. Isa nila ta maglakat maglagaw man, magpamalaklon man, kinanglan nga imo kagalingon, imo bantay man, di na kayo magparumatay kalanda. Bulo balikid man sa likod mo kaga, pulo palilag mas tubangan mo. Balo ko naman sa kawatan niya kung dinda mo tao ya, amo ginang hampay nila mo. Suro sa gaid ba na ng kaso nga pickpocket nan hampay gina sa mga kawatan kundi nang gutok na gapagutok mo na sila. Siyempre pag binungguan na kamo tito so wala man kati gutok mo
Huwag na kabalog, lagi naman Uber itong bag mo kaga ang imo sini nga bulsa. Nan. Amo na nga medyo sa amo na nga masahe sa okasyon, basta damo tao, alerto gid. Para hindi maging biktima sa mga malain ginhawa. Aksyon Radyo. Ano ang mga balita nyo, bantayan nyo, report dugay-dugay. Gikan sa ato sining nga mga patrolyo na triporers. Bantayan ang report ni Action Art ay Hupon. Vaksin nga gindala sang gobyerno nasyonal para sa pagbakuna sang 5-11 anyos halos naubos na suno sa opisyal sang AOC. Wow, very good. Padugang tayo. Dugangan ta. Ang importante, ubos. Ang iba niya, way kakaubos. Kaka-expire lang. Sigurado kung ang syudad sa Bacolod, mangita naman na pamagi na madugangan naman ang vaccine para sa 5 to 11 years old na mga kabataan na to. Lalo ni nakaroon nga report ni Action Art ay Hupon, gikan sa New Government Center. Ang balita naman nga dalaon ni Action Albing Graba, 14 anyos nga lalaki na lumos, patay sa Banwa sa Murcia. Sa balita nasyonal, kaya mo nang siling ang hambal sang okta, ang pagkakasang face mask tama pa katimprano sa alert level 0. Ito blaki na ginkuan ko, minsan ka bagulang. Ang alert level 1 status, tub-tub May 9 elections. Ginapilar sang mga eksperto. Kaso, alert level 1 daw, nakagiho naman halos ang tanan. 44% sang 1.8 milyones, target nga mabakunahan sa idalom sang bakunahan 4 nalabot sang gobyerno. Ituod. COVID-19 cash aid application sa DOLE. Tapos na. Muna mga dalag ko nga balita sa nasyonal. Pag may time, i-discuss na karon. Ara na nakahilira na sila. Kuha na sila. Naka-like na sila ka naka-share sa ato nga mga viewers bla. Sa ato sa nga Facebook Live. I-like nyo gid. Ang importante, i-share nyo gid. Ang importante, di ka mo maghalin. Kung mag-greet ka mo dito, dahil naman sa silo, spiak. Hindi lang wala mag-silo. Wala lang sustain. O sa mga programa, pa sa gobyerno, sustainable program. Kaya mo na sa inyo, ng mga listener, tabla, hindi lang kayo pag-pop up di sa ngalan nyo, paglawag sa ngalan nyo, silo ng mga mutuspiak. Alaw ay mana. Kailan i-sustain nyo, ang natawab lang nga pagka-die hard nyo sa Action Radyo, hindi mo na guro malain nga suwestyon ta. Pamaglanta ka mo sa Facebook Live ta, i-like nyo gid. Ang importante, i-share nyo gid. Kang inyo nga mga friends makabati man sa balita, makakita man sa itsura ta di. Ako hindi ka magdayaw, mamuyayaw, kamo na dang punto. Ayos. Tapuso niyo kita mga program tadi sa Action Radio. Sign on to sign off. Pabla ko ng mga kilala taga mga diehard fans sa Action Radio. Para sa dagay Parikin Alonsagay, Deres Tokyo, Japan. Pare sustain ha. Ayaw magliso-liso ha. Kay Romulo Batang. Mamani si Romulo Batang, avid listener taman eh. Si Marilo Trabilia Katinoy. Uy, si Toto Roni Biabutyo. Mamon nga LGBT Presidents Panokoy, kapamatigid, Toto Roni Butyo. Sang barangay Pahanokoy. Haragli si Romulo Batang da sa SPO, village, ga monitor gid. Gaulan daw ay, si Franklin Tilohio, ara naman Si Marvin Piñapelo, ga thumbs up, lamat gid. Rodel Taligastos de los Reyes, ngayong hapon gid. Seman kay Madam Elizabeth Gamala. Amo na Toto Rodel Taligatos de los Reyes. Monitor gid sa EM Radio. Kag hindi pagpatsa cellphone mo, kung daw lobat, i-charge dayon.
para hindi ma-miss ang Aksyon Radio. Toto Alex Puentes, musta ka da? Si Sabardo in Imalayo Aras Kawayan, no? Sakay Manang Sonia de la Torre Delgado, mayong hapon. Sila ni Pariken na sa ganya, laban. Aha, kami di sa Balay sustain gid from 4 a.m. to sign off mayong hapon na si Moxionary. Salamat gid kay Manang Sonia de la Torre Delgado. Kamusta ang birthday boy kay Mr. and Mrs. Sa kay Pablito Benedicto and family dira sa Kabayan? Kamusta birthday mo duga? Baha ang lechon kapag kaon? Way kita da? Sa Linawon Kabayano pamilya ko sa Bacolod dahil layan kagabi na Nueva. Die hard gay ko sa Aksyon Radio Bacolod. Siling ni Alin Lowe Himotia. Basta ha, way liso-liso ang magliso patay. Patay huya. Joanny Mel, may hapon, check attendance lang siya. Salamat gid, salamat. Sustain sustain. Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 5:05 na. Antes sa mga report gikan sa ato sa ring mga patrolyo na tiponers. Ari ang report ni Aksyon Dale Salazar. Ibaloon ta sitwasyon sa Bacolod. Kung trapiko ang pangalbalan kay kahapon baw. Do hindi kagiyo ang tao kag salakyan, puwerte kagutok sang aton dalanon. Pang Sabado, nga edisyon, Aksyon Dale Salazar. Dale, may hapon, happy Saturday. Yes, happy Saturday, Action Eric. Pahuway subong sang mga nagtambong kahapon. Lapyo gid kapoy. Lapyo gid. Kay Kapoy gid. 8:12 ka oras nga pagtindog, Action Eric. Sigurado, ibang to tabuang ro barikos. Ay, bando, do rekta gito pamasahe, palutay mo. Laban gid ibang ni guro to og pangluluya kay way gid kakaon guro. Amo mga Action Eric. Pero yung iban may mga balo na. Gani man. Ang iban to, ting iban may nakilala ko tayo from Iloilo. Oo. Tabuk man diri sa Bacolod City. Ay tuod. Action Eric. Actually, nagtambong man siya sa rally to sa Lenny Kiko sa Iloilo. Tapos schedule diri sa Bacolod City. Nagtabok man diri siya, Action Eric. Para ginamit pagkita niya sining support. So kahapon, double bugat ang lakas ng trapiko. Kahapon may isa to ka mga minor accident, Action Eric. Mga bunggoanay pero minor ginabang nga aksidente like dira sa may dalan Lacson. Lapit sa may cyber center, Action Eric. Doon nga may pila ka mga road closure. Ang iban nga mga motorista may mga advisory na sa Bacolod City Police Office. Okay. Pero ang iban wala siguro nakakita no sang mga possible traffic rerouting pati kayo noon sa mga event, Action Eric. Ang ito kahapon tuman kabugat sang lakat sang trapiko. Especially nga alas 2 ang hapon niya sa nagbukas ang ngiti damo niya ka mga residente ang nagahulat kag nagsulong man na dira sa may Paglawom Sports Complex. Pero subong dako gid ang pagbago, Action Eric kay tilatawhay ang lakat sang trapiko, especially dira sa may palibot sang Paglawom Sports Complex, Action Eric, no? At kahapon may mga tumalambog ganing layo ang ila sining ginparkingan. Okay. Kag gin walking na gidamang padulong sa venue, Action Eric. Pero budlay ito masulod ka sa sulod sang paglaom to kita mo iban to naguot gid to. Amo gid. Kaduga lang ka makagawa kabi. Actually, Action Eric, ang iba to, ang iba dito pa sa Taytong, sa Libertad nag-parking. Pero okay lang ako magparking kasi sa goy isang benyan dito sa sulod kay gawon magsulod to kilala ng tao pabusol mo gid pagwa. Gutok na ang venue. Magluwa, sabi ko na VIP ka te. May arag dyan sang parking area para dito si Action Eric. Kaya kung ordinaryo ka lang supporter, kag hindi ka VIP te, mo gito ang yawan-yawan. Naman itong ibanti, labor of love, sacrifice, ang ilang sinigagin pakita sa mo itong event, Action Eric. Kag subo-subo to kahapon, kaya dito bala sa may gasolinahan, dapit sa may cyber center, sa may tabok darang Shell. Nagpatughong ko te, gareklamo matugani ang mga gasoline boy, kaya wala sila customer. Ang ila sining ila to lugar, Action Eric yung pang parking nga nakamotor. Amo to bali ang ati do wala gid sila customer, Action Eric, since nga wala sang may nagalabay nga mga pampubliko nga mga transportasyon. Natimingan yung lugar nila mo. Amo mga Action Eric kag ginhimo gid ya parking area kay kun parkingan sing isa masunod man ang isa tapos nga magdamo Action Eric. Malakad ka ro mga akig mamirsa. Amo mga medyo gamay lang pasunaid isa kadlaw o bila ka oras nga galing ti perdi gito siya. Perdi
gid isa kadlaw or half day abi no dira sa may gasolinahan na malapit sa may Paglaom Sports Complex. Pero mayo to kami mga gagmay to nga mga negosyante nga ginalaw nga magsulod actionary ka Mayo man. within sa vicinity sang venue at least nakabulubaligya man malakag Oo. nakaulo income man Oo. kay damo to mga mobile nga mga food businesses, mga food stall Oo. nga pahamtang dito action na Eric Bakal to kurong mani kag itlog ay. Kag tubig. Kag tubig ito. Kag Gati bisan tubig. mani lang kag tubig. Das close Skyplex na ayos na. Oh, do may mga libre nga tubig Eric sa sulod sang venue pero laing jakon Yara ka eh. yara ka no para Oo. at least kung kinanglanon mo mabugnot ka lang Correct. sa imo sining tubig kag makapatid uhaw mo Eric masulbara. Correct. Kag tiya mo tayo kakalamutan kay may mga pictures nga nagagawa sa social media Oo. na may mga supporters pero galing nga nagasakay sa basketball ring dabla sa Paglaom. Bao. Ang dito sila plastar action Eric no. Abilidad no. Abilidad. Ayaw natumba. Ang mga naman sa mga diehard. Diehard sa isa ka kandidato actionary. Kaya bisa rin ba yung mga kandidato magkadagres sa Bacolod City at least nag-effort ba lang nga Oo. magkakadto personal. Oo. Para makita ng ila sining mga supporters like kay BBM Santo, damo Oo. pa na nagkakadto actionary, kamo man kay VP Lenny, kagati damo pa Ang iban guro tigahanap pa man di guro. Way pa di si Pacquiao. nan. Si Yormi. Oh. Sino pa? Si Ping. Si Ping. Way pa man. Sondos diri sa may tangog pero daw gamay lang to yung Gamay lang to. tipon basi ba raman sa schedule diri. Damo nang ginabantayan actionary ka. Mm. Ngati damo pa ni nga mga grand rally. Actually may mga grand rally sa unang actionary nga nakakadto sa Bacolod City. Oo. Nagbalik pa gid sila once lapit ng eleksyon. Oh, isa pa na. Kumbaga ginasigurado nila nga basi may maluyagan pa sila nga Kaway mga labot to. Basta botante. malipat mo lang ibang kandidato. Aw. Makita lang nga daw tatlong hari nga daw piyo na ni. Amo to sa ulo nun dumako sa may panaad. Oo. So twice gito ang team diri actionary nga nagpadulong sa syudad sang Bacolod. Kaya mo na do nga may nagkalipong kahapon nga adlaw, update mo na nga sa mga medic, ang mga volunteer Oo. nga mag-respond actionary kay bisan si Sharon Cuneta manugkanta, makita niya man nagasinggit kinahanglan medic. Unta to niya man ang kanta kang mamba kinahanglan medic. Amo to Oo. kahapon ang nagakalatabo actionary kay do hindi mo gid mataktan. Actually kahapon damo nagambang nga basi maulan bala kay do mo to ang weather forecast sang pag-asa actionary pero nagtulutalithi lang. Wala Oo. doon sa tama bala nagbundak ang ulan, wala siya nagbuno kundi tulutalithi. Oo. At tulutalithi, pagwa ang payong, ang mga raincoat tira, kadugay naghulaw actionary ka. Dale, Mm. basta ma-check mo na sa St. Jude do, Alihis. St. Jude Alihis, sige actionary ka. Kaya may aksidente kuno to. Yes, actionary ka na ayon sa may balay. Oh, lagi si mo nga mansyon. Oh, sige. kasi makatawa mo taray. On the way kami actionary ka ni Oo. Papang Nixon. Pero may mga dala pag ibang gutok yung action day sa nagyan yung kinatemprano So, pa. actionary tulutawhay gidang area subong sang downtown na Oo. magluwas sa sining mga tinion sa bahin sang circumference sa may Lopez East daw dira lang gawa ang moderate to heavy Okay. nga lakat sang trapiko pero kung diri sa may downtown area sa may even sa Lacson actionary ka tulutawhay kay mo dublas na mention naton nga ti iban din sa mga residente nag-decide nga magpahuway Oo. especially ang mga nagtambong dito sa may Grand Rally sang Lenny Kiko kahapon nga adlaw. At to ka man to ka, panilag mo, di ba? Di man yan sa mga daw nagreklamo to, parte na kabata, no? So far the wala actionary. Magluwas to, nakita ko sa Facebook, to nga, atong sila ko muno ko kina nga, ang cellphone nga bata, yan nawigit ko. Oo, actionary. Kay kahapon nag-remind man ang aton sining mga host regarding sinasimang gamit ka dapat i-secure gid ang Oo. belongings actionary ka. Correct. May mga panawagan dito like mga salakyan bilang naga-block na sa mga parkingan kaya man ginakol sa gilayon ang attention Oo. sa mga drivers kay bulubod lang actionary kun ara ka sa sulsang venue mo tapos sa salakyan mo gali wala nakaparking sinsakto or may mga manuguwa tiyan mo na ang hassle dito sa area especially kung ara ka dire sa tunga actionary kalabanan dito mga young people pero hindi man mapaperde ang mga senior citizen ang mga PWD kag ibang tunggid nga sektor
sa among kahiwatan na aksyon na Erika. So far siya Eric, ang patrol sige kato ano namon subong ni aksyon Nixon ni Papang ay ning vehicular accident aton check na bang ano ining involved sa bayan sanga barangay Alihis syudad sang Bacolod. Observation report sang patrol karon sa balasang hapon ng caption yo action dahil sa Lazar mga aksyon sa di kami nga bayan sa Pinas dapat ang awang balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio. Kagkaroon. Ay, nano to? Do naglainaw? Salamat Giraksyon de Salazar. They have it reporting live sa Patrol 2. Ate medyo halog-halog ang trapiko ikumparar kahapon sa rally ni BP Lene, no? May aksidente sa mga kantuan ng patrol na ito. Recheck na dugay indicate ang aksyon na day pag malaki, bumalaki, pag dako-dako. May hapon dira sa kay Nanay Aida, kay Clinton, kay Makmak. Gapamati sa dira sa may area sang Bangga series sa Mansilingan. Bao si Mr. Pablito Benedicto agli sa may kwanho sa higad sang baybay gapa miyo-miyo lang sang si Palay tawhay ha siling ni paring Roger Montalvo niya finally Philippines have found a meds for COVID-19. It's PCR-22 also known as CR-22. So tigris paring Roger Montalvo mong pre may hapon dira. By the way, nagapangimbulahan kita sa newly graduates sang Arabic School. Ba, sa mga nag-graduate na mga estudyante sa Arabic Schools, Madrasatul Arabia Al-Islamiyya, Bacolod City. Sa papanguna sang presidente sang Muslim community diri sa Bacolod, si Kuya ko Khalid Dalidig. Congratulations sa mga estudyante na nag-graduate sa Arabic School. Bao si Toto Rogelio, Toto Catalbas Jr. Nahidlaw na ko sa iya. Siya unay na bala action rec ang monitor sa radio. Ay tuod ka. Ati perminia si si Rogelio, Toto Catalbas Jr. To kamusta ka na? Hidlaw na ko simo. Nalipat ako sa tsura mo. Habi pag mahitay, kapi-kapi, tatibla sa akon nga gamay nga lang negosyo, ho. Nahidla man ta kay Toto Rogelio Catalbas Jr. ba? Si Nestor Herbiaso, niya wala, kuya Gasaylo, Action Eric, salamat gid kay Toto Nestor Herbias. Lirestia, salamat gid one and only Action Radio. Bao, baka halabo korason ba? Salamat gida. Muning mga listener tayo nga diehard sa Action Radio. From sign on to sign off. Why gida problema? Si Fernando Bongbong Narciso, ara man. Sila ni Juani Mel. Kay Rodel Taligatos de los Reyes, natamya ko na ni sagli. Harap man sagli. Si Romila Ocalinas, kuan man, pa-check attendance man siya, harap man sagli, naga-monitor sa inyo diri nga palatuntunan. Sige, magabalik ang inyo siri nga palatuntunan. Pagbalik naton, report na. Gikan sa ato siri nga mga patrol unit reporters, pagkatapos lang, sa ato importante nga mga pahibalo. Mga
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Nalamon sa pagpili sang kandidato, pangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Action Dorel Cabato. Sa din ka man bahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin may The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una,
Mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga maka-focus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Bangod ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pagsuwag nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan na nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pag-id sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo
Kaya tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio, kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action Radio Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Good day. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kuna ng mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni Radyo. Pabalik diri sa ito pagpalakad Action Report after edition Sabado nga presentation. Time natin nila si Jocelyn. Jocelyn, mayong hapon. Mayroon nila nga pag-monitor sa aton nga mga kaaksyon nga naga-monitor karon hapon. Sige, i-check tara mga report na gikan sa ato sa ring nga mga patrol unit reporters. Unahon ta report na Action RTI Open vaccine nga gipadala sang gobyerno nasyonal para sa bakuna sang 5 to 11 anyos. Uy, naubos na. Suno sa opisyal sang AOC. Kano ang remedy sinidi? Anong himuon sa itong syudad? Ma-request, mabakal naman kita. Ari sa Action Art tayo pon. Line number 2 sa report. Action Art may hapon. Daw kinuyaban lang so Eric atong ginpadala nagligan-gan daw na 5,000 doses para sa mga kabataan ini nga nagaedad nga 5 to 11 years old. Amo ni lang Pfizer na may color coding with intended for 5 years old to 11. Nga in-accurate sa syudad sa Bacolod, especially sa mga schools, no? Gamot to siya ang nagmulig sa city nga magpatigayon sining vaccination activity. Sunod diri kay Dr. Chris Solongon, ang Deputy for Medical and Data Analysis, sila niya portigid ang respond no, sa mga parents matapos nga di namo girayon ang nagpadulong sa mga vaccination sites nga set sa syudad. Actually, sila niya tayo na lang durabilin as of noon time. Di ari pangadaan kita sa Eric subong sa ika-third day sa National Vaccination Day ining part 4. Di sila niya ako nagpating kung hindi na maubos subong in the coming days tapos gina ang 5,000. So ini ang vaccine action Eric actually halini siya sa national government mo na ginasupply diri sa siyudad sa Bacolod. So ang matamo sini mahulat naman liwat ang EOC kag mag-request dito sa may area sa Metro Manila sa
National Vaccination Operation Center Okay. sang vaccine nga pagdalon. Di amo man gani ang rason kung daan nagligat. Si Councilor Isidro Novero nag-request sa mga eskwelahan Oo. na kung mahimo makapulig sila kuha sa statistics data nila Action Eric sa mga 5 to 11 nga mga students. Okay. Kay dira mauna hatag data ang Bacolod as request niya ipadala dito sa nasyonal. Aha. Kay ang iya sa nasyonal ginahimo in order na may ara ginayon sa mabakunahan sini, mas namin kung may number ikaw sa mga beneficiaries nga target mo bakunahan mo. Oo. Amo na ginapadalaan na Manila yon kung may available na nga vaccine nga nagasulod diri sa Pilipinas, magtindi man niya ang Pfizer dili lang kinahimo sa pungsod, kundi kuan man mo halin man siya iban nga pungsod nga gina-manufacture. Okay. So para diri kay Dr. Chris Sorungon, isa ini kabayo nga indikasyon kay kundi nagligat to ang 5 to 11 niya mo nang worry naton because part sila sa aton city community. Yato ay pa-vaccine mo. Pero pagkatapos ka nag-abot ini mga deliveries, siling ni Dr. Chris niya kanami mula Batagon nga inang mga parents mismo nag-aupot sa ilang magkabataan nga amo ang nagapabakuna sa Pfizer vaccine Action Eric. As to kunan sa uliwat magapadala ng nasyonal mo pa na ang kulaton ta kay nagigat to mga duwa mga kasimanang delay mo antes nag-abot ang delivery diri syudad sa Bacolod. Ari si Dr. Chris Soromon. Ito man ang kubos na nga ito na another 5,000 those 5,000 those ka nagabot. So sa subong siri nakalabot na almost 10,000 na chikiting sa ato nga nabakunahan. Amara so direct nga malipot lang na palayag siling diri ni Dr. Chris. Ulat naman kita sa delivery ipadala sa National Vaccination Operation Center nga mo naggamiton sa City Government of Bacolod para sa 5 to 11 years old. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Action Art kay Hupon Marcason, Bidkaman, Gabanging sa Pinas. Labuton ka sa among balita ng serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio. Salamat kit Action Art tayo po report gikan sa New Government Center. Mayogid kay ti indikasyon tuod nga ang kabataan ti porsigido di nga magpa-bakuna. Kay sa iban nga lugar ti ang kabataan ginauluinto lang gani mo para lang magpabakuna. Di sa ato ti ginakulang kita sa bakuna. Indikasyon nga mismo ang ginikanan niya sa kabataan konforme nga dapat na ginaman niya bakunahan ang ila kabataan kontra sa COVID-19. Muna nga ti ginakulang ta sang Pfizer para sa aton kabataan nagaedad 5 tub 11 katuig. Abay pa nga antes pag-ubos ni naka-request na ta or may manog-abot naman para nga sige-sige ang aton vaccination sa aton nga makabataan 5 years old to 11 years old. Ayos! Sige, sa iluwantang report ni Axel Alvin Graba, ikan sa Negros Occidental Provincial Police Office, 14 anyos ka lalaki na lumoso, patay dito sa banwasang Mursa nga nalumos ni siya, di ba lubag langon, ano man? Kasi kung ginbiring. Ari sa Axel Alvin Graba, line number 3 sa report. Axel Alvin, may hapon, please come in. Maayong hapon sa imo, Action Eric. Patay ang minor de edad matapos na lumos kahapon sa swimming pool sa Purok San Antonio, Barangay Santa Cruz, Banwasang Murcia. Ang biktima, isa ka lalaki nagaedad 14 anyos, kag residente sang Purok Josepa, Barangay Blumentritt sa Amuman nga Banwa. Sa inisyal nga pagpangusisa ni Police Lieutenant Frankie Pasyente, ang Deputy Chief of Police sang Murcia PNP, nag-upod ang biktima sa iya classmate nga nagaselebrar sang kaadlawan para kuntani maligo sa Gracos Downhill Resort. Dugang pa ni Pasyente,
Likom sa ihibalo sang iya mga kaupdanan nga hindi gali kabalo maglangoy Diyos. ang biktima apang nalunod ini matapos nga naglumpat sa swimming pool nga may 6 katapak ang kadalumon. Nabaw Dugang pa lang ni pasyente. Nalumos ang biktima rason nga ini siya ang ginhingagaw dala sa Murcia Rural Health Unit Antes Ginsailo sa Riverside Medical Center diri sa siyudad sa Bacolod apang gindeklarar nga dead on arrival. Bangod diri aksyon Eric naga panawagan karon si pasyente sa mga ginikanan nga bantayan ang ilang nga mga kabataan ilabi na kung nagapaligo sa swimming pool kag sa mga sapa agud malikaw sa disgrasya. Ari ang pahayag ni Frankie Pasyente. Nagulukod naglumpat sa tubig to. Ay kabalo ang iyang mga upod na siya dali hindi kabalo maglangoy. So sang nagsalaka ang mga upod niya, so siya na kunan nga nagtulangayog lang bulig. So sa mga upod niya, then rescue, basta amot na tabo ang lamon na inom na tubig. Naligo ni siya sa suba, sir, or naligo siya sa pool? Ano na sa ng Gracos Downhill Resort? Ano na sa daw swimming pool? Kaya swimming pool na may aras lang 3 feet, 4 feet, 6 feet. Because ini nga biktima is ang height is more than 5 feet. So dito siya naligo sa 6 feet. Na-underestimate niya nga kaya niya. Kasi dali nga wala hindi niya kaya ang dalom sa tubig. Oo. Amo to nga lumos siya. Sir, basta may panugyan ka man sa mga ginikanan o especially ara sa mga resort pala, sir, para maibitar o malikawan ang kaangay sinunata po, sir? Sa mga tagpalamatiman, especially sa may mga bata nga mga minor, dapat bantayan na ng kabataan. Sa tayo mga magkinagaray sa mga barkada, ng taon tagid kung wala anong pagkakatuan nila, ganda kung pwede nga tumabantayan na sila kung din sila magkalat. So, officially kung nagapaligo, kasi sa subo nga summer, no, amo gining namin ipaligo sa mga suba, mga beaches, kag sa mga resort, no. So, sa mga parents, ginapanugyan tagid sila nga i-monitor ng kabataan, especially mga minor. Ang pahayag nagikan kay Lieutenant Pasyente. Balita nagikan sa Negros Occidental Police Provincial Office. Ini si Aksyon Alvin Graba. Mga kaaksyon sa din kaman nga bahin sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Salamat kid, Axel Bing Graba. Hindi kasi kabalo maglangoy gali. 14 anyos, di balo maglangoy. Plus ang height ya, 5 lang. Di ang ginkatuan nga swimming pool, size. Ate lumos. Hindi makadlaw ka, no? Kaligati ka laluoy mo nga bata niyo. Ti nagdulo dive to saya. Dapat kitang gilas, mga skopdanan niya nga ti kaya ya. Although nga ti inubo lang siya, ang kadarumon niya, ang taas siya, 5 lang. Ang ginapatan yung swimming pool, ti sa punta-punta, gibla, mga 6 feet. Plus di sa kalangoy, wala maglangoy. Ay, sus, nalumos, sinangayo bulig ang biktima, tigin padalaan man kagin inyaga man di madala sa kapribadong ospital. Ay, sus, huwag gid mahingagaw, no? Patay gid ang biktima. Aksyon Radio Philippines, Star Time, alas 4 o alas 5:42. Dugang anta ang aton sining mga aksyon balita. Pagkatapos lang sa itong importante, dugang pa nga mga pahibalo. Mga kaaksyon tandaan nga subong
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Nalamon sa pagpili sang kandidato, pangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga ka-aksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin may The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una,
Mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Bangod! Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kasi ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basiwala nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot. Balik diri sa ito papalagad, las 5:53. Kaya nga po nila kay Madam Divina Gracia sa Manville Royal Subdivision sa Barangay Pahanokoy, Ara Siawa. Ga monitor gid. Amo man si Eduardo Galera. Bao may hapon dira kay Sir Eduardo Galera. Ga upod gi siya sa atong silingapag pangalagad karon nga hapon. Salamat gid. Sige. I-check ta ang report sa ato sa Patrol with action na Del Salazar. Sa ratipo niya siri nga mga aksyon. Balita, action Del, please come back. Yes, actually, kali kita diri subong sa may dalan na lihis, malapit sa may St. Jude nga simbahan actionary. Isa ka vehicular accident ang nagbuntad subong ginamang nga hapon Sabado actionary. Kimbulbado diri ang isa ka auto actionary kag isa ka motorsiklo, no? So ang duwa diri ka mga sakay sa motorsiklo, amon sa nakaangkon sang minor injury kag subong ari sa may ambulansya sang barangay Alihisa. Pag nagdesisyon na sa Eric na outpatient na ginamang matapos na nakaangkon sang
minor injury nagkailain nga magdrash sila sining pakin sila sining lawas kag ang sitwasyon na generic basis inisa natin nga pagpangusisa the ongoing pa man ang investigation kag pagkuha sa mga ngalan sa police station number 7 nga investigador no sa involve nga mga driver actionary ang natabo diri from east to west ang direksyon sang sa Hyundai nga salakyan actionary ka may plate number ZJU469 kag ang motorcycle actionary from east or from west to east naman ang ila sining direksyon kung pamilya ka actionary diri sa may St. Jude nga simbahan diri sa may barangay Alitis lapit lamang or lamang ang natabuan sang sining vehicular accident no so ako diri kay ina sa pila ka mga persona ang interview naton nga diri sa natabong ang aksidente allegedly actionary na wad-ani ni sang preno ang auto no nga mo ni siya nagresulta sa pagbunggo sa motorsiklo na sakay ang duwa ang individual. Subong padayon pa diri ang pagpangusisa ni Sir Jaen sang police station number 7 pero nga itong sinaksyonary nga pagpulo pamatikina dumera sa mga reglokanay nga matabo kag isa diri actionary kay ang involved diri ang driver sang auto isa ni ka police police nga assigned sa may from Iloilo ginri assigned diri sa may Talisay PNP pero okay ang iya sining sitwasyon wala siya nakangkon sang anuman nga mga pilas kag subong nag-always story ni actionary ka para ma-negotiate no kag si amne possible nga may mga salabton no like sa mga bulong taliban pagid nga mga regluhan actionary ka ang police? Kaya kung sa tusling nga Facebook Live, ang litrato actionary sang sa black motorsiklo nga scooter. May pila diri ka mga bahin sa motorsiklo ang nakakas or natangtang tapos nga nabungbuan no kagining auto may araman sang damage siya sining bumper sa may left side actionary ka kagati mayo lang kay hindi patal ang igo sining mga nagasakay sa motorsiklo. Sakay man actionary sa auto ang tatlo ka mga kabataan nga menor de edad sang pulis ang iya sining asawa kag ining duwa actionary. Kung amo gali upod ba ning sang pulis sa pamilya ya? Yes, so po di actionary kaya after dumabisita man sila silang himata nga na stroke no kasi amo ni nakasubalang sila sang aksidente. Dili sa may tubangan sang St. Jude. Pero okay ang iya sining mga kabataan kita din naton gagmay actionary kag duwa ka menor de edad nga lalaki kag ang isa daw babaye ini 3 ka bulan and then amo niya sining wife kag ang police mismo no nga from Iloilo ginreassign pila pagid lamang kasi mana diri sa may siyudad sa Bacolod. Ginakuha pa nato nga sining nga complete nga ngalan diga okay naman this sir mga kontradiction na kaya yung investigador sa police station number 7 kay so manag-pull out na sila sa area. Sir Jaen Paris actionary ko kay sige. Sir, initial investigation sir sa police station number 7 actionary si Sir Jaen. Ang sir anong initial kay na sir nga natabo sir? Natabo ang motor kapakadto di sa halin sa Alihis pakadto sa ang tilingan no dito sila occupy sa piyak na dalan sa inner lane ang salakyan niya nga isa talingkon sa siya sa may ibang Alihis may bangga metal kapakadto di siya going sa west going west according sa driver, nag-trouble ang iyang salakyan. Ang muto nga nag-swerve sa pawala, nag-countercross siya. Muto nga na-igo iyang motor. Nawadaan sa preno ka na? Amo man ang aligarya nga nag-trouble. Ako nawadaan siya ko na preno. Kali anong ilaligloan ay sir, kaya minor itong mga injuries ang sakay? Wala pa man kay ano pa man sila kung anong ilang reglohan ay pero wala pa kami kabalo wala pa man ko kakuan sa ila kung anong ilang reglo pero sitting pas lang ang ipin nga pa kita na sila. Pero outpatient ang duwa ka pasyente to? Wala lang ko kakuan kung outpatient sila. Pero wala lang ko kakuan kung outpatient sila pero kung minor man ang injury. Complete ba nila mga documents sir? Bali ang aton nga aslakyan, kung iya ko nung ORCR daw iyang ORCR daw start. So, kano sir makita ito para for possible settlement? At ang bago sila Tuesday, so basta sa Tuesday sila makakatpo. Pero ang kabiktima sa kasamotor sir, maglobihan ito sir? So, maglobihan na sila.
Medyo, partner sila. Ay, puro man to sila itong mga estudyante. Estudyante. Pero naka-helmet sila ito, no? Oo. May ariglo? Oo. Ano gani complete name to, sir? Renlo Hait. Police Master Sergeant Renlo Hait. May ariglo, Dale? Actionary ka mo to si Police Master Sergeant Takain sa Police Dale? Station number 7. May ariglo, matabo? Actionary? May ariglo nga matabo? Sa Tuesday, Okay. sa Tuesday, amo to nila sining schedule para magkita actionary kag istoryahan. Ati Kung ano ang Mayuman. mangin matabo actionary. Pero ngayon to kay kainapon, shoes ang duha ka mga magpartner nga ari sakay sa ambulance ang barangay Alikis nga nag-pull out naman diri sa area actionary, no? Okay. So far, amo din ang pinaka-latest nga sitwasyon diri sa may vehicular accident sa may barangay Alikis tubangan sang St. Jude Tadeus Church actionary rekta diri sa patrol ang ka-aksyon nyo. Action Dale Salazar. Mga ka-aksyon sa rin ka mga bayan sa Pinas, laboton ka sa nga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio. Salamat gid Action Dale Salazar. Tanong mo kay aksidente na. Nagamigahay man to ang gasakay sa motor. Tapos ang gasakay man sa auto, pulis ang driver o pwede man ang pamilya ya. At yung mga riglo lang na. Historial na ang kulang. Daw sa kwan siguro. Maatubangay sila siguro sa kwan. Sa Martes. Dara garuti kasugtan niya. Sa nga magtimbang nga bahin. May hapon dira kay Engineer Emmanuel Mawi Miraflores Cuales and family naga-monitor kay kadakalanta sa to sini nga Facebook Live. Gusto ka pa ang tsimpo ko alang-alang na. Action Report Afternoon Edition magatakop ini temporaryo balik naman ini sa Lunes. Iba nga mga balita dalag ko nga mga information sa national kag lokal. Bantayan sa pagpangalagad sa Action Firing Line with Action Brian Morden. Opo diri sa atong mga patrol unit reporters in action nga nagpangalagad karon nga hapon, Action Artay Hupon, Action Alvin Graba, Action Dale Salazar. Back to back sa atong piloto Action Papang Nixon Tahom. Opo diri sa atong mga technical partner sa studio ay Broadcast Engineer Oliver Pason. Back up na diri sa aton nga IT expert Action JM Baikin. Dito naman sa Transmitter Control Tower Barangay Tulong Syudad sang Bago, Broadcast Engineer Edward Balico. Standby na sa masunod nga programa Action Balita Evening Edition o pod kay Action ang Defensor magasunod sa diligid lamang madugay. Sa ngalan ni Loverboy Action Marlon Hinabaya ang inyong regular anchorman sa sininga palatuntunan. Talos la ako dito temporaryo pero kita karon na 9:30 to 11 Action Night Patrol program. Happy weekend! Ako naman si Action Eric Magbano nagasaling. Mga ka-aksyon sa tika mga bayan sa Pinas, labuton ka sa among balita ka serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio!